Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa Isla sa Negros, ang amon ikadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kaag sarang makami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga sidewalk vendors nag-aapila sa lokal nga panguluan sa Bacolod nga hindi lang ani pagsayloon sa vendors market. Barangay Manalad sa Banwas ang Ilog, gin-lockdown bangod sa mag-asawa nga nagpositibo sa COVID-19. Sa Sagay City, 99 ka mga market vendors sa Barangay Paraiso ginpaydalom sa swab test. Pagsuksok sa face shield sa Bacolod, mandatory na. Kag sa Good Vibes, saksihan ang masobra sa 500 ka mga belen gikan sa 50 ka mga pungsod nga koleksyon sang isa ka doktor. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, negosyante nga nagapaniro sang kabug ang ginpaarakan sang luthang sa riding in tandem. Patay ang 41 anyos nga si Alfred Cordova matapos siya paarakan sang luthang sang riding in tandem Lunes ang gabi sa Barangay Tinago sa Dumaguete City. Sa investigasyon sang Dumaguete PNP, nagatindog lang malapit sa ilang nga grocery store ang biktima kag nagapaniro sang kabug gamit ang pellet gun sang hinali na lang ginpunduhan sang riding in tandem. Ginpaarakan sa mga suspect sang luthang si Cordova. 13 ka basyo sa nga caliber 45 ang recover sang kapulisan. Napuno ka gunshot wounds ang naagom sang biktima. Ginmando na sa nga Provincial Director sa Negros Oriental PNP ang maid-id nga investigasyon kag ang gilayon nga pagdakop sa mga suspetsado. Sa number 9, driver nga nakabunggo sa nagatabok nga pedestrian sa highway sa Barangay Pahanukoy sa kagabi ang ginbuy-an na sang pulis. Ginrelease na kaina ang driver sa SUV nga nakasagaid kagabi sa isa ka pedestrian nga nagatabok sa Araneta Highway sakop sang Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Ang 23 anyos nga driver ang ginrelease matapos nga wala man sang kaso nga miginpasay ka batok sa iya. Sunod sa kay Police Captain June Ray Batadlan, Commander sa Police Station 8, nakig-areglo naman ang driver sa pamilya sang nabungguan nga pedestrian. Luwas na sa katalagman ang biktima sunod sa kay Batadlan. Sa number 8, Bacolod, Bishop Patricio Buzo na nagahinyo sa syudad sa Bacolod nga ligwato ng curfew hours sini para mahatagan sang tinion nga makatambong para sa simbang gabi sa bulan sang Disyembre. Nagpadala sang sulat ang obispo sa alkalde nga nagapangabay imbes nga tubtub alas 4 sang kaagahon ng curfew sa syudad, himuon na lang ini alas 3 sang kaagahon agud nga mahatagan sang ligwa ang mga simbahan nga makasaulog sang Aguinaldo Masses o kun simbang gabi. Plano sang Diocese of Bacolod nga maghiwat sang duha ka misa para sa simbang gabi agud nga malikawan ang pagdagsa sa mga sumilimba sa simbahan. Sadig sa pinakaulihi nga resolusyon sang National Interagency Task Force, 30% lamang sang seating o venue capacity sa simbahan ang ginapahanugutan, gani limitado lamang ang makatambong sa mga misa. Nagapasalig man si Bishop Buzon nga istrikto nga ipatuman sa sulod sang simbahan ang minimum health protocols pati na ang pagpatuman sang backtrack contact tracing. Ginendorse na sang Office of the Mayor ang sulat sang obispo sa sangguniang panlungsod agud nga madesisyonan ini. Sa number 7, Talisay City Mayor Neil Lizares nagpaatag nga wala pa ginapahanugutan ng contact sports sa ilang syudad. Ang mga hampang nga nag-require sang physical contact kasubong sang basketball kag volleyball ang wala pa ginapahanugutan sa Talisay City. Sunod sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease Omnibus Guidelines, ang walking, jogging, running, biking, golf, swimming, tennis, badminton, equestrian, range shooting, diving kag skateboarding ang ginapahanugutan o kun amo lang ang ginapahanugutan. Ginpagwa ang abiso kasunod sa pagwa sang infographics nga pwede na makabasketball sa mga barangay. Patag sa syudad ang mga infographics ang hindi iya
ang iyasang Baybay City Leyte kag indi sa Negros Occidental. Sa number 6, halos 100,000 na ka mga swab test ang tigay na process ang laboratory sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Inisuno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II ganagsiling nga ang probinsya sagwa sang Metro Manila ang isa sa mga yatong nakapatigayon sang mataas nga testing rate. Nagsugod ang molecular lab sa probinsya sa pag-operate sadtong Hunyo. Libre nga nagapatigayon sa testing ang probinsya. Nagabulig ang DOH sa mga test kits para diri. Suno kay Diaz, nagapabilin sa halos 6% kag kun kaisa. Mas manubo pa sa 6% ang positivity rate sa Negros Occidental. Naga-average sa 700 ang specimen nga ginaprocess ang lab sa Silay, pero may kapasidad ini nga tubtub sa 1,300 sa isa ka adlaw. Samtang subong naman nga semana mag-aabot ang machines para sa molecular lab sa probinsya sa Valladolid District Hospital. May isa ka bahin diri suno kay Diaz nga robotics gani mas jutay ang exposure sa mga frontliner sa risgo. Kung mangin fully operational ini, sarang man makabaton sa gikan sa Negros Oriental nga mga specimen. Sarang makaprocess ang 1,000 specimen sa isa ka adlaw ang lab sa Valladolid. So wala kita galapaw sa 6% sa aton nga positivity rate, which is good, no? In some instances naganubo pa. Kahapon we just had about 20 lang aton nga positive patients that came out as a result sa aton nga test sa molecular lab sa Teresita Halandoni. So that's good, no? Hopefully sige-sigihon tala ni gyapon aton nga health protocol, hindi gid lang ta malipat, to be careful. Sa number 5, 52 ka mga dugang nga pulis ang idugang sa puwersa sa Negros Occidental Police Provincial Office bilang mga contact tracers. Ang 52 ka mga pulis ang mga patrolman nga nagtapos ang ilang basic internal security operations course. Sila ang gideploy na sa nagkalalain ng mga police station sa probinsya para magbulig sa contact tracing. 134 na tanan ang kabilugan ng COVID-19 contact tracers ang NOCPO sa probinsya. Samtang nagapabili naman nga 5 ang active COVID-19 cases ang NOCPO. Sila ang yara sa gihapon sa quarantine facility. Ang 31 kaiban pa ang nag-ayo na. Sa number 4, mandatory na sa karon ang pagsuksok sang face shield sa pila ka mga pampubliko nga lugar sa Bacolod City. Base sa ordinansa nga ginpasar sang sangguniang panlungsod sa nagligad nga Oktubre 28, hindi lamang ang pagsuksok sang face mask ang mandatory kundi pati na ang pagsuksok sang face shield. Nasaad sa ordinansa nga kinahanglan magsuksok sang face shield sa sulod sa mga supermarket, public market, shopping malls, mga lugar nga ginahiwatan sa meeting pribado man o kung pampubliko nga pagsinapol, kag tanan nga mga enclosed nga opisina o kung establishmento komersyal. Dapat man magsuksok sang face shield sa mga pampubliko nga mga salakyan. Magluwas sa pagsuksok sang face mask kag face shield, kinahanglan man nga magsunod sa social distancing sa ini nga mga lugar. Ang magalapas ng ordinansa ang mayara sang multa nga 200 pesos para sa mga taga-Bacolod kag 300 pesos naman para sa mga hindi taga-Bacolod. Kung wala sang inugbayad, mahimo man ang persona nga nagsupak sa ordinansa nga mag-community service sa barangay. Sa number 3, sa syudad sang Sagay halos 100 ka mga market vendors sa Barangay Paraiso ang gipaidalom sa swab testing. Wala labot sa mass testing, gindisinfect man ang merkado. Suno kay punong Barangay Pet Flores, Lunes kag Martes ginpatuman ang granular lockdown ukon sa pinili lamang nga lugar kag ini ang nagalakip sa merkado kag bahin sa purok mabinuligon. Patag di Flores, mga 40% sang ilang mga vendors ang nagapadulong sa kaiping nga syudad sang Cadiz. Amo nga gipakamaayos ang lokal nga panguluhan nga ipaidalom sila tanan sa swab test. Sa datos ng gobyerno probinsyal, isa sa mga lugar nga may mataas nga reported active COVID-19 cases amo ang Cadiz City. As ang press time, ilang nga ginahulat ang resulta sa swab test pero nakabalik na sa trabaho ang mga vendors. Nagdamo ang kaso ramon sa positive sa Paraiso. So,
Bumong liburin nga tinamo ng kade sa Sunrigod, kinakumansan kaso sa kade. Mga 40% na mong vendor sa merkado at sa dulugan, ito nagapangumpra daw sa kade. Sa number 2, gin-lockdown ang barangay proper sang Manalad sa Banwasang Ilog kag pila ka mga sityo sini. Ini matapos gamay nagpositibo nga isa ka frontliner kag iya asawa nga nagabusong sang 6 ka bulan. Suno kay Gideon Padilla, ang pamuno sang Local Disaster Risk Reduction Management Office, ang pagpatigayon sang lockdown sa bilog nga barangay proper sang Domingo kag pila ka mga sityo ang ginpatuman agudto hindi na sila mabudlayan pa sa contact tracing kung may magdugang gidman nga nagpositibo. Ang tanan nga ginakabig primary contact sa mag-asawa ang ginswab test na kag ginahulat ang resulta. Ang paghalog sang lockdown ang magadepende na sa mga resulta suno kay Padilla. Ang tanan naman nga apektado nga pumuluyo ang ginhatagan sang food assistance sang lokal nga panguluhan suno kay Padilla. Nakaswabbing na kami sang Monday, so hopefully tani makagawa na nila nga result ini nga Wednesday para makakuha na kami, maka-release na kami sa iban man nga mga sityo nga puro negative. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka negosyante ang naakig sa mga pulis kag traffic enforcers matapos gintikitan bangod sa illegal parking. Samtang mga sidewalk vendors nag-aapila sa lokal nga panguluan sa Bacolod, Yakutani, hindi sila matapos nga gintikitan sa pulis bangod sa illegal parking, nagsinggitan ng ilang negosyante sa may dalan Luzuriaga sa Bacolod kay nasang aga. Ginsaway siya sa mga traffic enforcer nga hindi na pwede maka-parking sa mga bahin sang dalan kag pag-ariya na lang sa mga karga kag produkto ang pwede diri sumugod sa Lunes, pero naakig siya. Nagparking sa una, ginsaway siya. Oo. Tapos, nag-ano sa pagsaway siya? Nag-react man sa liyan nga siya ko no, pasugtan ako sa iban ko no. Ginapasugtan ko ng iban? Oo. Pero di pag-implement na niya. sa Lunes? Oo, pag-implement sa mga obstruction. Oo. Subong niya nga, maparking siya, hindi niya pwede. Sunod sa traffic enforcer, wala sang excuse sa road clearing operation nila, negosyante man o kung jeepney driver. Humalin sa Lunes, ginahawanan na sa City Legal Office Enforcement Team ang downtown sa Bacolod. Nagabalik-balik lang ang iban sa pwesto. Kada may nagaabot nga taga City Legal, nagapidalumba sila sa pagdinalagan. Sunod sa mga vendors, nag-aapila sila sa syudad nga kung tani matagaan sila sang bisan gamay lang ang pwesto sa sidewalk. Bungod wala sila sang customer kung dito sila sa vendors plaza sa reclamation area. Si Nena, duha na kadekada nga nagabaligya sa mga ponda diri. Hindi siya ruyag magsaylo dito kay suno sa iya, wala gid siya sang inugbakal sang bugas. Dugang pa niya, wala man sang kasilyas sa vendors plaza kag wala sang bumalakal. Kay way to baklan nay. Oo. Kay ang imo nga karta nga bakal mo bugat hindi mo pa na mabakal kay way matubinta. Igado to yan, ito yung mabakal si mo. Kabaho pa to kay ko. Sinsiya, wala. Si Haima naman nga may ginagatas nga napulo ka bulan nga lapsag, wala sila kuno sang benta kun didto sila. Kapoy na sila sa lagsanay sa taga City Legal kada aga humalin pa sang Lunes. Para sa ako, may ginapagatas ko. Gusto na mo, malabis kang gamay lang, sir, hindi lang kami paglagson. Makatag man sila biskan subong langgig na December. Adlaw-adlaw, lagsanay ang inyo. Adlaw-adlaw, sir. Halin sa Lunes? Oo. Ginkatuan sang Digicast Negros ang Vendors Plaza agud lang tawon ang sitwasyon. May mga vendors man didto nga padayon sa pagnegosyo. May mga ginabulad nga karaho sa gwa. Sa sulod, may mga nagakatulog nga mga tao sa mga tiles nga lamesa. May isa ka grupo sa mga kabataan nga nagahinampang nga wala sang mga mask. Sunod sa mga negosyante didto, problemado gid man ang kasilyas nila, pero may mga suki sila nga nagapadulong didto para magpangompra. Kabahin sang nationwide clearing operation ang ginahimo sa syudad kung sa diin ginmando sang DILG nga dapat hawanan ang tanan nga sidewalk kag dalanon. Kung hindi ini mahimo sa barangay kag LGU, mahimo sila kasuhan sang DILG. Kag sa Good Vibes, masobra sa 500 ka mga nativity sets ang koleksyon sang isa ka doktor, gikan naman sa masobra 50 ka mga pungsod. Pero sunod sa iya, masobra o kung wala labot sa iyang kahilig diri, mas importante ang kahulugan nga ginadala sang sini nga mga Belen.
Bisan hindi Christmas, yara lang nakadisplay sa puluyan ni Dr. Ricky Galiaga ang iya 510 ka mga nativity set collection gikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Gamay pa siya suno kay Doc Ricky, mahilig na siya sa Belen. Gani sa ilang nga mga higayon sa pagbiyahe abroad, nagsugod sila sang iya nga nagtaliwan nga asawa nga si China sa ilang nga Belen collection. Ang iban diri, mga ginregalo man sa iya. So I was fascinated with Belenes. So when China and I were able to start traveling, which we both love, every city we'd go to, we'd buy a book about the city. So we also know about it and learn about it. And instead of buying the Eiffel Tower or Leaning Tower of Pisa or whatever, we decided, why don't we get a Belen from each place? Amo na nagsugod. May mga paborito si Doc Ricky sa iya nga koleksyon. Isa na diri ang ining na paint sa bato sa isa ka Italian artist nga ilang nga nakuha gikan sa Canada. Paborito niya man ang mga ining himo gikan sa Bone China nga gikan France nga mas makita ang istorya kung mayara sang suga nga nagasiga. Made in Malaysia naman ang ining himo sa brass nga isa ka limited edition. Some are a little expensive. But that's my I don't have any other luxury or any other it's my passion. Kada nativity set suno sa doktor, mayara sang kaugalingon nga istorya nga nagalakip sang kultura sang lugar kung sa diin ini nagikan. Himo sa corn husk naman ining set nga gikan sa Poland. Himo naman sa clay ang ining nativity set gikan sa Mexico kag makit-an nga ang mga bayo nga suksok sa mga characters santo man sa sang bayo sa lugar. Kasubong man sa ining gikan sa pungsod Pilipinas, nakabarong kag kamisa Chino. Wala naman sang nawong ining British nativity set nga ginhungod sang artist. May collection man nga hindi lamang ang Holy Family ang yara, kundi ang isa ka bilog nga village. Ang ini nga beaded doll naman ang gikan sa Zimbabwe. Ang gikan man sa Bolivia, tigaylo nga donkey, liamas. Pero suno kay Doc Ricky, ang labing makahulugan ang mga paagi sa sining mga Belen, makit-an o kun ayhan liwat nga mapahanungdom sang mga nakakita sini ang mensahe nga ginadala, ang pagpakatao ni Jesus sa sining kalibutan. What I like about Nativity, it reminds us of Christ. Amo na importante, like the other day ang guarda sa Lasal siya, Baudok ba si pigaw ni ako nga Christmas. Ang pigaw yun depende sa imo. Importante arang Diyos. Kag basta arang pamilya mo, di ba lang? You eat together, even if it's simple. Maybe last year you had ham, this time maano ka na lang, spam. So mahal mo niya mag-spam. Pero as long as you have the idea of Christ, tahong Ini naman ang pinakagamay sa nativity set collection nga daw isa lang kapulgada. Ginapangitaan pa ni Doc Ricky sang sara nga mabutangan sini. Bangod sa kadamo sa nativity sets kag malikawan ang pagkabuka sini, ginpakamaayos ang doktor nga ibutang na lamang ini sa permanente nga mga lugar sa iya nga puluyan. Karon padayon ang iya nga koleksyon para sa mga kulang nga characters sa pila niya ka mga nativity sets nga wala pa makumpleto kag ang mga yadtong unique na lamang o kung tumalagsahon mga bagay nga wala pa sa iya nga koleksyon. Barbining, more than 500 kabilin. 513. 513. Grabe. From more than 50 countries. 50 plus countries. What silingon? Sa sobra 50 niya ka-country, katuan niya, may ginabakal siya nga bilin. Nga mas Dok, hindi man kuno necessarily nga tanan gini nga countries na katuan niya. Kay may ang iban mga friends niya, kabalo nga nag-collect siya, gahambal nga, Dok, makadto kasi amo nga lugar, baklata ka, sa iban halin man sa mga suod nga abyan nga nagregalo sa iya. Kag pasalamat man siya nga daw ang iban ko hambang nga ala ka doktor siya do ka budlay hatagan nagano sang pagkabalo ko nga ga-collect siya. So ginhatagan siya. Pero ba yan more than that? Sobra ano gid ang pinaka-reason niya pag naabilin ang iya gina. Gamay pa siya Ming na fascinated na siya nga daan sa Belen, and then na-realize pag nga ang message gid ya sang ginadala sang sininga Belen ang labing importante, you're able to put across kung anong giblang tutuod nga kahulugan sini. Kundi si Jesucristo nga ginpadala sang Ginoo nga nagbunhag di siya ang paghigugma sa Ginoo sa para sa katawan. Grabe na, may galing-galing na. Ako niya collection ref magnet. Halin na, nilain mo ng countries sa Barb. Pero ako lang makaling sa Pilipinas, ref magnet halin sa ibang countries na nga.
Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag siyempre dapat patas kay eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.